Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himabaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Duha ka separado nga mga insidente sa pagpaniro nagluntad sa Bacolod kay ilasang aga. Mga biktima, babae kag senior citizen patay. Transco Management nagpagawa na sang statement nga ila ginasunod ang health protocol sa gobyerno. Sa Escalante City, leader sa grupo sa mga mangunguma, gintiro patay. Babae nga naghapa sa tungasang highway pa airport, nagtublag sa mga motorista. Kag sa Good Vibes, sa live testing para sa RT-PCR test, ginsuguran na sa Bacolod. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ang pagpabilin sang koalisyon sa tunga sang United Negros Alliance kag Love Negros ang pagpanghangkat karon. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa interview sang media kay Mayor Salvador Escalante nga Secretary General sang UNEGA, 13 sa karon ka alkalde sa probinsya ang sa idalom sang UNEGA. Suno kay Lacson, karon nga may coalition ng UNEGA kag ang Love Negros kung sa diin katapo si Lacson, wala naman gid ini sang kinalain pa. Dugang pa ni Lacson sa 2022 nga eleksyon kung sa diin iya ginsiling nga siya magapa-re-elect. Luyag nila nga kuntani ang koalisyon hindi lamang sa provincial level kundi pati na sa mga kabanwahanan kag syudad. Samtang bilang reaksyon sa posible pagdumili sang face-to-face campaign tungod sang pagpanghangkat sang COVID-19, suno kay Lacson, isa ini ka bagay nga ila man tutukan agud to makapatigayon sila sang santo man nga campaign strategies sa among nga tion. We have a coalition, doesn't really matter now. So the challenge is how to keep this coalition together and continue to work together. Sa number 9, nagapadayon ang dredging kag excavation sa basura sang DRRMO sa Mambulok Creek sa Bacolod. Suro sa pamuno sang DRRMO, posible balabutan sang isa ka bulan antes makuha ang tanan nga basura sa among nga creek. Yaring report. Sa likod sang sini nga mga matagas nga buildings ang condominium units natago ang nagasupot nga basura sa Mambulok Creek. Plastic bottles, styrofoam, plastic sachets kag iban pa nga klase sang basura ang nagtampok sa sini nga creek. Sa piyak nga side, may kitaon nga tubig sa creek matapos ang 3 ka adlaw nga dredging kag excavation sang City Disaster Risk Reduction Management Team. Ang nagatumpok ka basura nga nakolekta nang in playground na sa sini nga mga kabataan sa lugar. Suno sa pamuno sang CDRRMO nga si Jo Marie Vargas, basta magsupon ang basura sa sini nga creek sa Barangay 8, ginabaha ang palibot nga mga barangay pati na sagwa sang SM City Bacolod, gani ginuna ini hawanan. Ginabulubanta mga 7 feet ang kadalumon sang creek nga napuno sang sini nga mga basura. Si Jose Aligado, halos 2 na kadekada nga nag-i-star diri. Sumugod sa nagdamo na kuno mga commercial structure sa palibot sang ilang nga barangay, nagsugod na supot ang basura sa sapa. Kaya may basura, nagastag na? basura, gastag na. Pero mga basura din gahalin? Dito sa may bakaswan, so bakadto di barangay 10, barangay 8, sa barangay, barangay 12. Paano nakasaw naman ang kamungara mo na ng basura sa likod? Hindi bang gito, mas ditaha gani sa amon nga na wetwana di, obra. May 3 siya ka mga apo nga nagaupod puyo sa iya. Naanad naman lang sila kuno nga amo sining sitwasyon sang likod sang ilang nga balay nga may nagatumpok nga mga basura. Pero mas maayo gikuno kumahawanan kay may mga tion nga nagausbong na ang baho. Si Gina Garcia naman adlaw-adlaw nga nagaprito sang toron kag iban pa nga kakanin sa guwa sang ilang nga balay. Sadto kuno, hindi man amusin na ang sitwasyon sa ila likod balay. Pero suno sa iya, hindi man sila nagahaboy sang basura sa creek, kundi gikan ini sa downtown area sa Bacolod kag diri lang nagasupot sa ila. Ang basura na iya, sir, hindi na didiriya sa amon niya. Oo. Kanya, gaano kami yaga puto sa ginabot kung magaging basura. Napadala namon. Inaya, ginatulod na di sang tubig. Alin sa babaw na pakad. Kung panaog, di ba dulhog di? Okay. Nga kabigay na gamo ng basura.
Sunod sa DRRMO, ini ang resulta sa tinuig na nga paghaboy sa basura sa mga pumuluyo sa mga suba kag sa drainage. Sa Sinipala nga creek, ginapaabot nga mga 1 ka bulan antes nila makakas ang tanan nga mga basura. Kung magpadayon pa kuno ang ginihimo nga paghaboy sa plastic nga mga basura bisan diin lang, base mas magalala pagid ang problema sa baha kay mangin barado ang tanan nga creek kag suba bangod sang wala disiplina nga pagpilak sang basura. Sa number 8, pulis sa Mabinay sa Negros Oriental patay sa pagpangluthang. Patay ang 54 anyos nga custodial officer sa Mabinay Police Station matapos siya tiruhon Lunes ang hapon sa barangay Lumbagan sa Mabinay. Ang biktima amo si Police Master Sergeant Jeseden Carioga. Sa investigasyon sa Mabinay PNP, si Carriaga ang gikan sa balay sang barangay Kagawad kung sa diin may settlement nga ginpatigayon sa tunga niya kag sa persona nga may utang sa iya. Pagwa sang pulis, gilayon na lang siya nga gintiro sa makapila ka beses sang gunman nga nagaangka sa motorsiklo. 5 ka basyo sa nga caliber 45 ang na-recover sa crime scene. Dead on arrival sa ospital ang pulis. Ginatan-aw nga person of interest ng PNP sa karon ang persona nga iyaman ginistorya sa ginpatigay nga settlement bangod may balayran pa ini nga 90,000 pesos sa pulis. Posible may kangtanan man sa trucking business ni Carriaga ang motibo sa pagpatay sa iya sunod sa investigador. Bangod sa may problema ang sunod sa investigador si Carriaga nga sa pila niya ka mga empleyado. Padayon pang investigasyon sang PNP. Sa number 7, sa Escalante, leader sa grupo sa mga mangungumag ginpatay sa iya nga katubuhan. Nagapanglakaton lang sa kilid sang iya katubuhan sa barangay Malasibog sa Escalante City kahapon ang 54 anyos nga mangunguma nga si Antonio Arellano sang hinalit na lang sa tiruhon sa isa ka gunman nga may upod pa nga 3 ka mga persona nga nagaserbe nga lookout. Gilayon nga nagpalagyo ang mga sospek matapos ang pagpaniro sa nabukid nga bahin sa barangay. Nag-agom sa multiple gunshot wounds ang biktima nga iyaging kamatay. Si Arellano ang chairman sang paghiliusa sa mangunguma sa Escalante City nga isa ka peasant group organization sa idalom sa National Federation of Sugar Workers. Sunod sa kay Police Major Hill John Despi, ang Chief of Police ng Escalante PNP, posible may kaangtanan sa iya pagka-leader sang grupo ang pagpatay sa biktima. Magluwas nga leader sang farmer group si Arellano, ang casual employee man sang Escalante, kag siya ang isa ka watchman sa City Hall. Sa number 6, babae nga nagahapa sa tunga sang Bacolod Silay Airport Access Road nagtuga sang kakugmat sa mga motorista. Sunod sa mga pulis, nagabalik-balik sa among highway ang babae kag nagapatunga sa dalan. Detalye sa report ni Romeo Subaldo. Pasado alas 10 ang aga, nakibot ang tanan nga mga naganilabay gikan sa barangay Bata, pagwa sa may Bacolod Silay Airport Access Road nga may tawo nga nagahapa sa tunga sang dalan. Sa pensar nga basi biktima siya sang hit and run, nagpundo ang mga motorista kag ginpanaugan ang among nga persona. Natukiban sang sini nga lalaki nga babayi gali ang nagahapa sa dalan kag wala man sang pilas. May pilas? Abi ko man. Gani, wala kita ginagtabang ba? Dugay-dugay, may nagpundo man nga taga DPWH kag nag-usisa. Nakita na nila damlag pa ang babayi nga nagapanglakaton sa highway sa barangay Bata. Ano sa ginapan ni sir? Oo, nagtakbo na siya. Nagtakbo siya gina. Sakyan. Hindi kita magpatunga, oh. Ay, nagtakbo sakyan, oh. Ano ka ma'am? Huwag mo bang kasi sir, si mo? Ano ka? Ha? Bay, ilang siya ko ba? May mga nagtawag sa pulis nga giliw naman nga nagrespondi sa lugar. Suno sa pulis ang Talisay PNP, sang nagligad ka semana, yari man sa tunga sang dalan ang amo nga babayi. Tapi lang naman mga kaduan din. Pupuli ka? Puti man na mo. Mami, Noya, yung panawa niya. Tingnan ko, may bungaw, may tatanungay. Di ba may tatakado ka bilaw? Tingnan mo na. Tingnan mo na karon. May problema kuno ang babae kag ang iya nga mister. Taga magsungay sila sa barangay Singkang Airport sa Bacolod.
Sa nagligad nga semana, ginkuha siya sa backup 3 kagindulong pauli. Kaina, amo naman liwat ang ginobra sa pulis. Ginkuha siya kagindulong pauli sa iya nga pamilya. Paandam sa otoridad, mas maayo kung maghinay-hinay lang sa siningabahin sa highway kay hindi mapaktan kung magbalik na naman siya kay ini nangadalan ang iya kinaangdan nga ginabalik-balikan. Sa number 5, may 59 kabag-o nga mga kaso sa COVID-19 nga na-record sa Negros Oriental sang kahapon. Nagsaka sa 1,474 ang total cases ng COVID-19 sa Negros Oriental, kag 271 diri ang active cases, kalabanan sa gihapon sa 59 ka mga bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental sa syudad sang Dumaguete. Ang syudad nga may 108 na ka mga active cases, napulo ka mga barangay sa Dumaguete City ang may bag-o nga mga kaso sa COVID-19. Ginistriktuhan pagid sang City Interagency Task Force ng Dumaguete ang pagpanaway sa mga curfew violators kag sa mga wala nagasuksok sang mask. Kada gabi nagalibot ang kapulisan, barangay, kag ang team sang City Health Office sa syudad para dakpon ang kagmultahan ang mga wala nagasuksok sang face mask, pati na ang nag-violate sa curfew. Sa number 4, syudad sa Bacolod ang magapatigayon sa Biyernes ang dry run sa paghahimuon nga pagbakuna sa mga pumuluyo kontra COVID-19. Paghahimuon ang simulation exercise sa Barangay Villamonte Gym sa Biyernes ang hapon. Nalakip sa dry run ang pag-pick up sa mga bakuna gikan sa Central Cold Storage Facility sang syudad kag pagdalon sini sa o kunang pagdala sini sa vaccination areas. Matapos nga madapatan sang bakuna, iga-monitor ang persona sa sulod sang 30 tubtub 45 ka minutos antes pahanugutan nga makapauli. Paghimuon man sa dry disinfection sa mga venues kag disposal sa infectious waste. Pagapamunuan ang dry runs ng City Health Office, kaupod ang mga barangay health workers kag medical personnel. Ginaduso sang gintukod nga Vaccination Council ang pag-designate sa 5 ka mega vaccination center kag 20 ka community vaccination centers. Ginapaabot sa bulan sang Hulyo ang una nga batch sang vaccine nga gin-order sang syudad gikan sa AstraZeneca. Sa number 3, Transcom Bacolod na pagwa na sa opisyal nga pahayag angot sa pagkapositibo sa COVID-19 sa ilang 41 ka mga empleyado. Samtang Bacolod Emergency Operations Center na tala na magpatigayon sang on-site visit kag magsapol sa national executives sang among kumpanya. May report si Marty Go. Nagpatigayo na kahapon sang sanitation kag disinfection ng Bacolod Disaster Risk Reduction and Management Office sa sulod sang building sang Transcom. Ini matapos ginserbihan sang 48 hours nga notice of suspension ang kumbuyahan sang Lunes bangod sang pagpositibo sa COVID-19 sang 41 nila ka mga empleyado. Base sa ilang official social media page, nagpatuma na ang ila kumbuyahan sang dugang nga mga safety health protocols para malikawan ang liwat nga pagdamo sang kaso sa ila talatapan. Isa diri ang pagpaidalom sa antigen testing sa tanan nila nga mga on-site personnel kada 7 ka adlaw. Ginapatuma naman ang 1 meter safe distance sa ila common areas kag workstations. Mayara man sang shuttle service system kag health checks para sa mga empleyado. 75% naman sang ila operations ang naga-work at home na humalin pa sang nagligad nga tuig. Natala na buwas ang Bacolod Emergency Operations Center nga magpatigayon sang on-site visit para masiguro nga nasunod sang kumbuyahan ang ilang mga rekomendasyon antes mapahanugutan nga makabalik sa trabaho ang mga empleyado. For the meantime, hindi pa kami kahambal sila, makaobra sila. Hindi. We still have to check on their building kung saan din sila nagakandak sa ilang obra. Kay ilang taon naman kung compliant na sila sa mga observations na nahatag naman sa ila sang last time. Magasapol man ang Bacolod EOC sa country manager kag Visayas head sang Transcom buwas sa hapon para maistoryahan ang mga rekomendasyon para malikawan ang paglaptaliwat sang virus sa mga empleyado sini. Kinahanglan man nga magpaidalom liwat sa re-swabbing ang mga empleyado sang Transcom antes makabalik sa trabaho, bisan pa nga nagnegatibo na sila sa damlag paginpatigayon nga surveillance testing sang EOC. Marty Go para sa Digicast Negros.
Sa number 2, babae patay matapos sa tiruhon sang nag-hold up sa iya. Patay ang 23 anyos nga si Angelica Montalvo matapos tiruhon kainas ang aga sa sulod sang ila sa lakyan sa Oroland sa Circumferential Road sakop sang barangay Kabug sa Bacolod. Sa investigasyon sang PNP, ang suspect ang nagsulod sa salakyan sang biktima sa atubang sang Medical Plaza sa BS Aquino Drive kag nagdeklarar sang hold up sa himata ni Montalvo nga nagasakay sa likod. Pagsulod ni Montalvo pod sang iya live-in partner, siya ang nagdeklarar man hold up sa ila kag ginpangtayaan sila sang iya armas. Ginmanduan sang suspect ang live-in partner sang biktima nga i-drive ang salakyan pa barangay Kabug. Pero sa maglabot sa bahin sang Oroland, didto na gintiro sang suspect si Montalvo. Gindalaman sang suspect sunod sa pulis ang mga cellphone sa mga tao sa salakyan, pati na ang kwarta sang live-in partner ni Montalvo. Sunod kay Major Jory Puerto, commander sang Police Station 8, ila ginalantaw man karon ang posibilidad nga mahimo may kangtanan sa iya relasyon sa lalaki ang rason sang pagpatay sa iya. Bangod sunod sa pulis, may misis kag mga anak ang iya live-in partner. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, 62 anyos nga lalaki nga anay informant sa National Bureau of Investigation ang patay sa pagpaniro kay nasang aga sa barangay 32 sa Bacolod City. Nag-agom sa mga igo sang bala sa nagkanilaing nga bangin sa iyang lawas ang biktima. May report si Barbara Mijares. Wala na matabangan ang 62 anyos nga si Rami Cientos, mas kilala nga Geron, sa Barangay 29 matapos gintiro pasado las 9 kainas ang aga malapit sa isa ka tiyangge sakop sang Barangay 32 sa Bacolod. Sunod sa isa sa nakakita, naga-istorya sa cellphone si Cientos sang may nagtiro sa iya gikan sa isa ka pula nga Innova. Nagdalagan panago ang nakakita kag ginpahibalo ang iya nga pamilya. Isa lang naman ko nga lupok, paglupok, dumalagan ako di. Mamunti din nagsunod-sunod na lupok. Pag busang Innova, mamunti din naglupok. Mamunti din nagdalaga, mamunti pasulod, ang tawag ko sawaya. Suno kay Nancy nga misis ni Geron, nabatian niya man ang linupok. Sa nahibaluan nga si Geron ang ginluthang, naghingagaw man siya kuntani. Aset sang NBI suno sa iya ang iyang ban. Tiilya nga sing ko do kabudlay sang imo sitwasyon kay do nagtiko ang tiilya mo na. Okay. Gintadlong ko to. Siling ko kabudlay gid sing imo sing ko buligi imo ginawa mapa-hospital ta. As of press time, hindi pa mapatod kung pilagid ka mga shell kag slugs ang 45 kalibre nga armas ang recover suno kay Major Ramel Serona, ang commander sang Police Station 1. Isa sa mga ginalantaw nila amo ang personal nga dumot o kung mahimo may angot sa sahi sang trabaho sang biktima ang pagpatay sa iya. Ginalantaw man sang pulis ang record ni Cientos. According to sa witnesses, wala man daw siya nakakita nga may nagpanaog. Ila lang na nagpalapit ang inuba kag nabatian niya nga lupok. Damo nga lupok. Amo pa rin gid-check na mun ma'am kung anong background niya diri sa barangay para at least makakuha kami lead sa amon investigasyon. Suno kay NBI Bacolod Agent in Charge, Attorney Renua Baldovino, anay informant nila si Geron. Padayon pang pagpangusisa sang PNP sa kaso, ilakip ng pagpangita sang CCTV video nga mahimo makabulig sa pagkilala sa suspect o kun mga suspect. Sa Good Vibes, Philippine Red Cross sa Bacolod City nagsugod na sa pagbaton sa mga luyag magpaidalom sa saliva test para sa COVID-19. Ginhiwat ang virtual launching ng saliva test sining nga hapon kung sa diin nangin dinapit nga bisita ang chairman sa Philippine Red Cross nga si Senator Dick Gordon. Ini matapos ginaprubahan na sa Department of Health ang saliva test bilang alternatibo nga pamaagi para mahibaluan kung positibo sa COVID-19 ang isa ka persona. Mas mahapos kag barato ini kung ikumparar sa RT-PCR test pero kasubong lang ang accuracy sang resulta sini. Tag 2,000 pesos ang balayran sa pagpa-test kag covered man ini sang PhilHealth. Isa sa mga requirements antes magpa-saliva test amo ang hindi pagkaon, pag-inom, pagpangalimog kag pagpanigarilyo sa sulod sang 30 minutos antes magpa-test.
Ginpahayag ni Gordon nga plano man nila magpahamtang sa mga saliva test centers sa mga malls agud nga mangin mahapos para sa mga pumuluyo. And that means our people will be able to go back to work. Our drivers and jeep, our buses, dapat talaga mapatest, pakiusapan ninyo yung malaking bus company nyo dyan. At para sa ganun, matest natin drivers at conductor nila. And especially, pagka lahat yan ay mga bata, pati mga bata, pwede nang pumasok sa eskwela. Barb, ang mayo rin sila siguro kay iba niya tao na kulbaan na pates kaya doon nasakitan balas ang tuslukon ka sa ilong, tuslukon ka sa tutunlan, doon na kulbaan. Pero at least area, madupla ka na sa live mo na i-collect mo, dahil mo balaan kung positive ka, sama pa tuslok-tuslok ka pa. Nabasahan ko pag-ibig, hindi ko na mag-lipstick. Sa mga babae, hindi ko na pwede mag-lipstick. Bab, kaya hindi nila ma-read ang result yung tungkol siyang lipstick. No? Nang mas mayo pag-ibig, kaya at least hindi lang RT-PCR. May ara na talain man nga alternatibo pala, may pilian ang tao. Hindi lang isa ang Kag-accuracy, is the same lang yapon, but kung 3,800 ang rate para swab test, RT-PCR test, siya 2,000 pesos lang. So, mas do almost half. So, kabay po doon pwede ka siguro basi kung iban doon, di na blabla kulbaan magpa-test. Kulbaan mo na lang yung result. Hindi ang process, di ba? Muna na nakakulbaan mo na siguro. Lingian ko na. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.